Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Popular nga hilikoton sa Sipalay City, Negros Occidental ang Barugoy Tourism Kite Festival. Isa kasahi isang isda nga bantog sa Sipalay. Ining nga ang mga mahilig sa burador nga himo sa nagkalain-lain nga disenyo kag tema ang nagatipon sa hunasan sang syudad para magpaindis-indis. Ikasyam na kuntaning nga tuig sang hilikoton. Apang bangod sa pandemya, inibala ang madayon pa. Mga puso, sikat nga Kite Festival kag Barongoy Festival sa Sipalay City nga ginakabig nga Jewel Island sa Negros Occidental. Madayon bala subong nga 2021 ang ina nga pamangkot ang sabton sang Sipalay City Tourism Officer nga si Sir Jeric Lacson. Hi Sir Jeric, good morning and welcome to GMA Regional TV Early Edition. Kumusta sir? Sir Adrian, good morning. Good morning sa aton tanan, maayong aga, and thank you very much for inviting me to join you sa Sininga Aga. Okay, idlaw na gid yan, no? Naidlaw na gid ko maglangoy-langoy sa matahom nga Sipalay beaches. Kamusta ang mga baybayo naton dira? Sir Adrian, so far, no, improving ang aton nga tourism industry sa Sipalay. Medyo nagbalik na ang numbers ng tourists, although hindi amo na kadamo, pero so far, gaamat-amat kita balik sa ang dynamic or ang dynamism sa tourism na gamat-amat balik. Although may mga protocols and restrictions kita, pero hinihinay lang anay. Hindi naman gusto magpatama gid pasulod sa number, sa amo nakadako ka number of tourists. Sir, first question, sikat gid ang Kite Festival kag ang Barongoy Festival sa ginakabig Jewel Island of Negros Occidental. Refresher lang kita Sir Jeric, no? Ano blang kausa nga agin papatigayo naton ang ini nga okasyon? Yes, Sir Adrian, every March sa amon nga Charter Anniversary Celebration nagahiwat kita sa ginatawag namon nga Kite Festival. No, of course, ang Kite Festival isa ni sa ka-kind sang sports na kundiin ang mga bata up to sa tigulang naga-join sa mga kite enthusiasts gapalupad sa amon nga public beach, in which ang amon public beach is very ideal gid for kite flying. And at the same time may ginahiwat man kami nga Barungoy, no, festival sa mga hindi familiar. So Barungoy is local term for flying fish. Yes. So every March, no, may ara kita laba nga grilling area sa tunga dalan nga ginaplastar where guests, locals, no, maka-share, maka-grill, maka-enjoy sang sinugba nga barungoy nga amo ginang pinaka the best nga daan nga luto ang sinugba. Ano man ang mga highlights ang sining mga events nga nagahatag pagid sang duag sa ginakabig naton picturesque views sang Sipalay City? Yes, Sir Adrian, sa Kite Festival, no, may ara kita various contest. May contest kita sa padako-dako ng kite, nga of course dapat malupad siya. May ara kita sa unique nga design sa kite. 2019 may incorporate kita nga kite design sa aton mga trikes. And then may ara two parts ng aton Kite Festival nga galibot sila sa city proper, ginadala nilang ila kite, gina-showcase. And may mga kite art installation kita along the city proper. While sa Barungoy Festival naman, Sir Adrian, mo to, hinaon, amo ginayang highlight, Yes. to showcase ang bounty sang seafood sang Sipalay through our barungoy or flying fish. Sir Jeric, bangod may pandemya kita subong, madayon bala kita sa aton sini nga mga festivals. What's the new normal of doing and sorting things out this time, sir? Yes, good Sir Adrian. Kung when it comes to charter anniversaries ng Sipalay, madayon gid kita, no? Actually, ika 20th year subong sang Sipalay, no? Emerald year sang Sipalay as a city, 20 years na ang Sipalay. Pero ang amon nga Kite Festival, ginalantaw namon nga i-move siya namon sa May. Tagaan siya namon sometime nga hopefully by May, no? By then. Medyo maghalog ng aton protocols, mag-okay ng tempo. Pwede na kita kapalupad liwat sa aton burador. Pero ang aton nga Barungoy Festival nga ginahiwat gid naton on the day sa charter anniversary sang Sipalay, iway anay for this time. Kay tungod sa na-mention ko kagina, may ara kita community grilling activity. Kag do medyo budlay gid nga daan nga ma-join ang tanan sa isa ka laba nga grilling area kag makaon. So do medyo hindi inakapasar sa mga health protocols pa naton. Sir, anong mga balantayan nga activities para sa 2021 edition sa aton Kite kag Barongoy Festival? Yes, Sir Adrian, sa ika-20th Charter Anniversary Celebration sa syudad sang Sipalay, no?
we have a lot of activities for March 22 to March 26, pero virtually, no? We have online or virtual nga Linay sang Sipalay 2021. We also have the virtual Palagwaon Sipalaynon or ang amon nga singing and dance contest. And we also have a virtual Hiyas sang Sipalay or uko ng amoning awards program namon nga nag-acknowledge sa mga persons nga naging part sa 20 years sang Sipalay City. Sir Jeric, a while ago you mentioned nga ako unta medyo may problemang signal dira no pigaw ang signal sa Sipalay City. So anong yung matabo ya sa mga kabaranggayan paano sila maka-participate virtually bangod sang problema sa signal? Yes, Sir Adrian, aside sa virtual activities naton, may ara man kita nga game plastar nga mga activities. Hindi iya virtual, nga kundi in live, may live participation ng aton various stakeholders. Maging prepare kita nga mga sectoral activities, pero nga ga-follow lang niya gihapon sa aton nga mga guidelines and protocols when it comes sa venue, sa capacity sa area. Sir Jeric, go ahead, invite everyone to participate virtually. This time around, the opportunity is like this. Hindi lang yung mga taga-Sipalay kang Negros Occidental ang makatanaw, kundi, people around the world. Go ahead, sir. Yes, sakto gid Sir Adrian, no? Aside sa mga local Sipalaynons, no, we are also inviting those Sipalaynons nga ara sa Manila, outside of Negros Occidental, and even abroad to join us for this year, March 22 to March 26. We have set of activities para sa aton 20th Sipalay City Charter Anniversary Celebration. So aton Charter Anniversary Celebration, may virtual activities kita, may few nga sports activities, and ini para ini sa aton tanan. And we're inviting you to join us, buylog kita, suportahan naton ang ining activity kay para ini sa tanan sa aton, no. And of course, pasalamat gid kami liwat sa aton City Council, sa aton City Mayor and City Vice Mayor. Kaangay sa mga burador, let's soar high, mga puso dira sa Sipalay City, Negros Occidental. Sir Jeric, maayong aga, God bless you. Good morning, thank you Sir Adrian, salamat gid. Mga puso, virtual man bala o kung hindi, daan man bala o kung new normal. Ang importante mga kapuso, mag-ugyon kita tanan agod matibong ang mga fiesta na naghahatag sa aton sang kalipay.